Kapulisan, may duha na ka persons of interest sa pagpanglampos sang bato sa 3 ka mag-utod nga minor de edad sa Silay City. Yaring balita nga itong gintutukan. May mga ginatutukan ng persons of interest ng kapulisan sa pagpanglampos sang bato sa mag-utod nga Burnales sa barangay Ilopez, Silay City. Duha ka persona ang ginibisigaran sa gitukod nga Special Investigation Task Group nga posible kilalaman sa mga biktima. Hindi pa natin ma-divulge gina siya because it's an essential part ng investigation ganit naton. Sagid sa pinakaginahulat natin, so it's a statement of the victim na ikerding sa natabo sa iya. Hindi pa makuhaan sa pahayag ang 15 anyos si Jezebel bangod pa dayon pa nga ginabulong sa ospital. Esable ng kondisyon sang 4 anyos si Charles, samtang ginbawian sa kabuhi ang 9 anyos si Desiree. Nakapauli na sa Negros Occidental ang iloy sa mga biktima nga OFW sa Riyadh. Kay nasangaga, personal nga nagpadulong sa Silay City si Overseas Workers Welfare Administrator Attorney Patricia Yvonne Kauna agud magdulong sang bulig sa pamilya Burnales. Inuwi po natin yung nanay po ng mga bata and from Riyadh, no, Saudi Arabia. Pagdating sa Maynila, diniretso po natin dito sa Silay City. Sunod sa OWA 6, nagdiretso sa ospital ang iloy sang mga biktima. Because she wanted to see and monitor the conditions ng iya duwa ka kabataan. Maghahatag man sang bulig sa pamilya ang Silay City LGU. Ang magulang nga babae, kay kagabi ginopirahan siya no sa iyang kwan nga ano daw siya na ang ulo ay ginopirahan. Ti subong daw ara sa kwan no, ara sa ICU. Tama iga subo no sang hitabo sa nga krimen no sa mga pamilya. Naglabot na sa 100,000 pesos ang ginatanyag na reward sa makatudlo sa mga suspect sa krimen. Opod Kiril Casillo, Adrian Prietos, 1 Western Visayas.